nasabtan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabi na gid sa barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa Banwa San Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok Sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligid stock ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Ado kita sang Biyernes. Pet sa 30 sa bulan na sa Disyembre sininga tuig 2022. Kag subong nga adlaw, regular holiday bangod sa Rizal Day. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Sa ito naman nga Bombo Radyo Philippines sa New Year Countdown. Dua ka adlaw na lamang ang nabilin antes ang tuig 2023. Kagkaroon, kanto naman kita sa ato nga mga headlines. Sa ato nga balita lokal, palupok nga ginabaligya sa reclamation area sa Bacolod. Amat-amat na nga nangin mabakal. Mga pumuluyo sang Bacolod ginapanugyanan nga maghalong sa pagsugalaw sang bagong tuig. Biyahe sa mga seaport sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental wala sang aberya subong nga holiday season. Sa balita national, President Bongbong Marcos luyag nga mabaligya ang gobyerno sa nga smuggled red onion sagod nga mapanubo ang presyo. 3 ka mga tawo missing kasunod sang landslide sa Mati City sa Davao Oriental. Kahandaan sa mga ospital sa New Year's Eve revelry ginusisa ni DOH-OIC Maria Rosario Vergere. Sa balita international, Russia nagpalupad naman sang missile sa kapital sa Ukraine kag iban pa nga mga syudad. Mga pumuluyo sa Russia wala pa naka-eksperyensya sang winter storm sa piyak sang sige-sige nga snow. Sa balita espesyal, pastor sa South Africa nagapanukot sa mga tawo sa masobra 60,000 pesos agod nga makit-an ang Ginoo sa langit. Sa balita sa negosyo, National Telecommunications Commission nagpanindugan nga hustuhan lamang ang 180 kadlaw agod makaparehistro ang SIM card users. Sa balita sa hinampang, France football superstar nga si Kylian Mbappe wala gihapon naka-move on sa ilang nga pagkaluto sa finals ng 2022 FIFA World Cup batok sa Argentina. Sa balita sa entertainment, singer nga si Christian Bautista todo preparar na para sa iyang concert sa bulan sang Enero. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligid stock ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombo at ng mga headlines sa karon sa na kasi detalye na. Sa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa na kasi detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Amat-amat na nga nagapamakal sa nga palupok ang mga pumuluyo sa firecracker retailer zone nga nahampang tang sa likod sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area suno kay Melchor Deriada. Ginalauman nga subong nga adlaw magadamo pa ang magabakal kag pagkabuas. Madutay na lamang ang mabilin suno kay Deriada 1978 pa lamang nagabaligya na inisang palupok kag masami nga nagkakaubos kada Disyembre 31 sunod diri 20,000 pesos ang ilang kapital. Kagamat-amat naman sini nga nagakabawi. Bangod madamo ang nagabakal, may mga minor de edad man nga nagabakal sang palupok apang upod nila ang ilang mga ginikanan. Bukas ang ilang tindahan tubtob sa Disyembre 31 alas 10 sang gabi.
Isang temprano pa ang mga tao nagamatamat man diri pamakal. Buwas siguro basi kon dutay na gilang mabilin kay wala manggid kami nag-call kwan sang stock kay ang chimpo sang nagliligad kalain. Subong ang stock basi kung kaloyan buwas 30 basi kon ang 31 bala daw mayara pa gid mangguro da tigdutay na lang gid mangguro mabilin. Ang kabayan sa pagpahayag ni Melchor Derriada manugbaligya sang palupok sa reclamation area. Nagapanugyan ang chairman sang Committee on Health sa sangguniang paglungsod sa mga pumuluyo nga maghalong sa pagsaulog sang bagong tuig agod malikawan ang mga balatian kag indi maayo nga mga hitabo. Sa interview sa Bombo Radyo kay Councilor Calao Puente Villa, nagpanugyan ini sa mga bakuludnon nga maghalong sa pagkaon kag tubig nga ginakuhaan bangod madamo sa karon ang naapektuhan sang kolera sa syudad. Suno kay Puente Villa siguruhon gid nga matinlo ang source sang tubig kag naluto sang maayo ang mga pagkaon nga ginahanda sa lamesa. Nagapanawagan man ini nga likawan ang pagpalupok agod malikawan man ang mga aksidente kaangay sang pagkautod sang tudlo o kon pagkapilas. Sunod diri dapat magtuon ang tagsa-tagsa sa mga nagkalatabo sa nagliligad nga mga tinuig kag updan sang paghalong ang pagselebrar sa holiday season. Nagpanugyan man ang konsehal sa mga nagabaligya sang firecrackers kag fireworks nga magsunod sa mga designated areas. Nga maka-remind sa aton pumuluyo labi na nga manugtapon aton nga tuig salubong sa bagong tuig kabay pang tanan no halong halin sa pagkaon hasta sa mga tubig nila nga ginakuan kabalo ang tanan nga medyo sensitive subong no ang issue sa mga pagkaon no. Nabatian si Councilor Calao Puente Villa, ang chairman sang Committee on Health sa Bacolod City Council. Samtang matawhay ang biyahe sa mga seaport sa karon nga holiday season santo sa assessment sa Bacolod Maritime Police. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Sergeant Robert Imatong Jr., ang officer in charge sa headquarters sa Bacolod Maritime Police Station, matawhay kag nagapadayon ang biyahe sa mga seaports kag wala naman sang may na record ng mga insidente sa mga ports nga ginandeployan sa mga personnel nga ginalkipan sang port sa Banago, Bredco, Cadiz, Escalante kag San Carlos suno kay Imatong kinahanglan pa nila nga mag-coordinate sa Philippine Coast Guard kag local Philippine National Police agud nga matutukan ang matutuod nga sitwasyon sa public safety sa mga pasahero kasubong man sa mga cargo trucks. Nagakinahanglan man ang mga inisang kooperasyon nagikan sa iban nga mga ahensya kag civilian sector sunod sa iya mandato sang Philippine Maritime Group nga mag-perform sang tanan nga police functions kag maghatag sang internal security sa Philippine waters, rivers kag coastal areas kag i-sustain ang proteksyon sang maritime environment. Nagpanugya naman ini sa mga biyahero nga maghalong magdala sang masarangan nga dalon kag blikawan ang pagbitbit sa mga bladed weapons. As of now, ang situational report as part ng trabaho namin bilang member ng PNP Maritime Group, particularly dito sa Negros Occidental, Bacolod City Maritime Police Station, ang seaport areas kung saan nakadeploy ang mga tao namin, accordingly sa situational report nila, okay naman ang biyahe, ongoing pa rin. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Sergeant Robert Imatong Jr. ang OIC sang headquarters sa Bacolod Maritime Police Station. Samtang pila ka mga proyekto sang provincial government sang Negros Occidental ang ginalauman nga mablesingan kag mainagurahan sa masunod nga tuig. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, sa tuig 2023, ibles ni Governor Eugenio Sebong Lacson ang bagong organic bagsakan sa tupad sang food terminal kasubong man ang shared facilities nga magaproseso sa mga food products nagikan sa nagkalain-lain nga stakeholders ang utan, karne kag isda. Nalakip man sa mga proyekto nga pagatutukan sa masunod nga tuig amo ang bulk water supply nga ginalauman nga magasulbar sang problema sang probinsya sa kolera. Samtang pag-inaugurahan naman sa bulan sang Enero ang bagong opisina sang Land Transportation Office sa syudad sa Bacolod. Ang daan sining opisina nga nahamtang sa tupad sang Hall of Justice ang ginalauman nga ma-develop sa isa ka multi-use building kag himuon nga Cyber Center 2 kung sa diin pagabutangan ini sang lugar para sa Boy Scout kag halfway house para sa mga nagahulat sa mga pasyente sang Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital. Suno kay Diaz, magapatigayon ang probinsya sang feasibility study sa nasambit nga area. Nagapadayon naman sa karon ng pagtuon sa iban pang economic enterprise projects sang probinsya.
Next year, damo kita pagabuksan i-blessing ni Gov ang aton nga bago nga organic nga bagsakan dira sa tupad sa food terminal, ang aton nga shared facilities that will process mga food products naton from our different nga mga stakeholders nga may mga utan, karne, isda nga pwede nila nga mapaprocess. I-blessingan man na ni Gov Bong, no? Nabatian si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Kag sa ito ng katapusan nga balita lokal, 271 ka mga personnel sa Bacolod City Police Office o kon BCPO ang napromote sa mas mataas nga ranggo. Suno kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, tagpamaba sa BCPO, 89 ka mga patrolman ang napromote sa Police Corporal, samtang 204 ka mga Police Corporal naman ang napromote sa Police Staff Sergeant. 27 ka Police Staff Sergeant ang na-promote sa Police Master Sergeant, 13 ka Police Master Sergeant ang na-promote sa Police Senior Master Sergeant, 11 ka Police Senior Master Sergeant ang na-promote sa Police Chief Master Sergeant, kag 7 ka Police Chief Master Sergeant ang na-promote sa Police Executive Master Sergeant, samtang 2 naman ka mga Police Executive Master Sergeant ang na-promote sa Police Lieutenant. 15 ka Police Lieutenant na na-promote sa Police Captain, kag 3 ka Police Captain na na-promote sa Police Major. Suno kay Gabana, ginakalipay sini ang promotion sa mga BCPO personnel, kag nagpanugyan nga kadungan sang pagtaas ang ilang ranggo amo man ang pagbugat sang ilang responsibilidad. Ginahangkat sini ang mga pulis nga dapat nga ipakita nila nga masarangan nila nga maghatag sang maayo nga serbisyo para sa mga pumuluyo kag sa pungsod. Pag nga nagtaas na ilaranggo, therefore may nakaatang man nga dugang responsibilidad or expectation sa ila sang pumuluyo and as well as sang organization. Yani tagit sila nga tungod promoted na sila sa next high rank, dapat ipakita Manila nga kaya nila daan sang baylo nga maayo nga serbisyo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana ang tagpamaba sa Bacolod City Police Office. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabumbong aton mga balita lokal, karon natin naman natin ang mga balita national, international kaiban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligad din lamang sa importante nga pahanumdom. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agod matapna ang HIV. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpangalagay diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga katuan ang aton mga balita national, international kigban pa, aton danay hibaluon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen yaran sa pakalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga Biyernes ang shear line ang makaapekto sa eastern sections sang northern kag central Luzon. Samtang ang northeast monsoon o kon amihan ang makaapekto naman sa northern Luzon. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Cagayan, Isabela kag northern portion sang Aurora tugas sang shear line. Samtang ang Apayao, Kalinga, nabilin nga bahin sang Cagayan Valley
kag Aurora ang makaeksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tuga sang northeast monsoon. Ang Ilocos Region kag Nabilinya bahin sang Cordillera Administrative Region ang makaeksperyensya sang magal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag Nabilinya bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin sa Luzon padulong sa naminhan na sidlangan tubtob naminhan. Ang baybayon amangin kasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob naminhan na sidlangan. Ang baybayon namangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, 89% nga tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kapaskugon nga 1.6 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius, 9% nga tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kapaskugon nga 8 km per hour nga mostly cloudy. Baguio, 14 to 24 degrees Celsius, 89% nga tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.7 km per hour nga may overcast clouds. Tacloban, 23 to 31 degrees Celsius, 93% nga tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.4 km per hour nga may broken clouds. Davao, 23 to 30 degrees Celsius, 94% nga tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 0 km per hour nga may scattered clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 6:05 subong aga kag magatunod alas 6:36 karon sapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Famen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamuyan mga kabombo at nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy of Famen kay karon. Silent makta sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang gobyerno ang nagapangita sang paagi. Agod nga mabaligya ang mga smuggled nga pula nga Bombay sa publiko karon nga nagadangat na sa 700 pesos ang presyo sa pila ka mga public markets sa Metro Manila. Suno kay Press Undersecretary Cheloy Garafil, ginpahayag ni Presidente Marcos nga ang gobyerno ang magapabilin sa recommended nga presyo sang pula nga Bombay. Bungod sini ginalantaw nga ang mga smuggled onions ang dapat mabaligya sa public markets agad nga akon mabatak panubo ang presyo apang aminado ang mga ini nga hindi mangin mahapos ang tikang bangod sa mga legal issues. Suno kay Presidente Marcos magapadayon sa pagmonitor ng Department of Trade and Industry o DTI samtang magapangita man sila sang paagi agad nga ang mga na-recover nga mga smuggled onions ang mabutang sa merkado agad nga makabuhin-buhin sa problema sa supply apang dugang sang presidente nga mayara sang pila ka mga legal issues nga ila pa sa karon nga ginatrabaho apang pasalig sini nga tinguan nilang mapabilin sa manubo ang presyo pinaagi sa pagmonitor sa mga merkado. Sa karon ang suggested retail price o SRP sa lokal nga Bombay ang yara sa 170 pesos kada kilo apang sa karon ginalantaw sa Department of Agriculture o DA nga rekomendar nga pasakaon ang SRP sa 250 pesos sa katapusan sang tuig. Naibaluan niya ang DA ang nakakumpiskar na sang 1,000 ka kilo sang red kag yellow onions karon nga ginatumod pa sa ahensya ang rason kung nga nagapabilin nga mataas ang presyo. Ginakonsiderar sa mga opisyal sa gobyerno ang pagbaligya sa nakumpiskar nga mga Bombay sa Kadiwa stores sa tion nga makumpirmar nga na ang mga ini ang safe for consumption. Samtang ginpahayag sang Mati City Local Government sa Davao Oriental nga may 3 pa ka residente nga nagapabilin nga missing bangod sa landslide kasunod sa mabaskog nga pagulan kag mga pagbaha sa Visayas kag Mindanao. Santo sa local government ang mga missing ang nag-edad 14, 15 kag 52. Dugang pa sa mga ini nga may masobra 80 nga mga rescuers ang yara sa karon sa landslide area sa barangay Don Salvador Lopez agod nga ma-retrieve ang 3 ka mga wala pa makitaan nga residente. Ini ang ginlakipan sang 8 ka personnel nagikan sa Mati City Disaster Risk Reduction and Management Office, 7 nagikan sa Provincial DRRMO, 5 sa Bureau of Fire Protection, 8 sa 66 Infantry Battalion sang Philippine Army,
7 sa 701st Brigade, 6 nagikan sa Army Reserve Command, 7 sa Philippine National Police, 25 sa Don Salvador Lopez Bacoor Disaster Risk Reduction and Management Office, 10 sa Braces, Mati, kag 3 ang nagikan sa Red Cross. Samtang na-retrieve naman ang bangkay sang Purok President sa Purok Sangay nga si Cristo Tuto Magmoso Paglason, 62 anyos sang Miyerkules ang hapon. Santo sa local government, ang landslide ang nagluntad kapin alas 11 sang aga sang Miyerkules nga resulta sang wala untat nga pagulan sang tinalikdan nga mga inadlaw. Ang numero sa mga report nga patay bangod sa impact sa mga pagulan dala sang shearline sa Visayas kag Mindanao humalin sang Christmas weekend ang nagsaka na sa 32 santo sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Kag sa katapusan ng balita national, ginbisitahan ni Department of Health o DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere ang pila ka mga ospital sa Metro Manila kahapon agud nga tsekyaron ang pagkapreparado antes ang New Year's Eve celebration. Kaupod sa iban pa nga mga key officials, ginbisita ni Vergere ang Jose R. Reyes Memorial Medical Center, East Avenue Medical Center kag Amang Rodriguez Memorial Medical Center. Pahayag ni Vergere nga sa nagahilapit nga pagtakop sang tuig, ginapadayon nila ang whole of government approach nga pagsiguro sa kahilwayan sa mga Pilipino sa suporta sa mga ospital kag pila ka mga government agencies kang isang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection kag Metropolitan Manila Development Authority. Positibo ang mga ini nga makabaylo ang Pilipinas sa 2023 nga hilway kag may binungahon. Pahayag sa DOH-OIC nga ang tanan nga ospital ang napaidalom na sa Code White. Ang mga ospital ang ginmanduan na sa pagpreparar kay pagcluster sang special team nga mag-a-address sa concern sa mga nagapadulong sa ospital nga nakaangkon sang injuries tugas sang palupok. Ginapanawagan man sini sa mga ahensya sa gobyerno nga magpatuman sang regulasyon na gud nga malikawan ang pagsaka sang fireworks related injuries. Ang Health Department ang nakareport kahapon sang 4 kadugang nga mga kaso sang fireworks related injuries gani nagdangat ng kabugasan nga numero sa 36. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kaya karon sa ilan na makata sa detalye na sa ating nagapanguna nga balita sa luwas ng pungsod. Una kita sa Ukraine. Ginpaulanan sang missile sang Russia ang eastern city nga Kharkiv, capital city nga Kiev, kag western city nga Lviv. Sa Ukraine nga nagtugas ang sunod-sunod nga pagsigabong santo sa mga alkalde sa nasambit nga mga syudad. Suno kay Kharkiv Acting Mayor Ihor Terekhov. Ginaklaro pa sa mga opisyal kung anong naigo kag kung mayara sang casualties. Samtang panda naman si Kiev Mayor Vitaly Klitschko sa publiko sang power cuts gani ginapanugyan na sini sa mga pumuloy nga i-charge na ang mga cellphones. Sa Telegram ginpahayag sang Kiev City Military Administration nga duha ka pribado nga mga balay sa Darnitsky District ang naguba matapos nga natupan sang fragments sa napalupok nga missiles. Dugang pa dirin naguba man ang isa ka negosyo kaga playground samtang ginatumod pa ang sitwasyon sa mga biktima. Sa Telegram ginpahayag naman ni Lviv Mayor Andrei Sadovyi nga 90% sang syudad ang wala sang kuryente kag nauntat man ang operasyon sang electric public transport. Dugang pa sini nga may posibilidad nga may magluntad man nga interruptions sa water supply. Samtang sa Russia subong nga winter season apisar nga nagadangat sa 3 ka adlaw ang sige-sige nga snow, wala sang winter storm sa Russia. Suno kay Bombo International Correspondent Alma Arcilia direkta sa Moscow, Russia, yara lamang sa -6 degrees ang temperatura sa Moscow, mas manubo kung ipaanggid sa -20 degrees sa kaangay nga period sang tinalikdan nga tuig. Patag sini nga nakaanda naman ini sang kadamaan nga mga Pilipino, bangod ang matugnaw nga tiyempo ang regular na nga nagakatabo sa pungsod humalin Nobyembre tubtob na sa Marso. Late naman ang unang snowfall nga natabo lamang sang Nobyembre sang sa nakaligad nga tuig nga nagumpisa sa bulan sang Oktubre. Kinalauman na sini nga mas mangin matugnaw pa ang temperatura sa pungsod sa Enero tubtob sa Marso. Sa piyak nga bahin ang ilang nga temperatura ang makabig na nga mainit kung ipaanggid sa Siberia, ang pinakamataas nga lugar sa Russia kung sa diin nagadangat sa -30 tubtob -50 degrees ang temperatura. Sunod diri regular man ang pagpadala sang text messages sang gobyerno nga nagapahibalo sa dalagan sang temperatura agod makapreparar ang pumuluyo sa nagakaigo nga panapton ng kaangay sang jacket, scarf, gloves kag bonnet subong nga winter.
Usually po, November, December, doon po na-experience talaga yung pinakamababang temperatura until March. Ngayon pong year, medyo kahit na -6 po siya, ang na-experience po namin ngayon, madalas po yung pag-snow. So far, ma'am, hindi naman po natin masasabing snowstorm, pero continuous po yung pag-snow niya, yung pag-ulan niya. Usually po, it's like 3 consecutive days, tuloy-tuloy po. So, mataas po yung snow, umaabot din po ng lagpas 20. Pero yun po ay normal na po dito, lalo na po sa tulad namin OFW na matagal na po sa Russia. Nabatian si Bombo International Correspondent Alma Arcilia direkta sa Russia. Samtang kadto naman kita sa Cambodia, napulo ka mga persona ang napatay samtang masobra isa ka donisena ang ginbutang sa life support matapos nga masunog ang Cambodian Border Casino. Kung sa diin, makita nga pila sa mga tawo ang nagtinguha nga makagwa sa bintana agod nga makapalagyo sa kalayo ang sunog sa Grand Diamond City Hotel Casino sa Phuket sa Thai border. Ang nagluntad sa Miyerkules ng gabi santo sa Cambodian Police, santo sa Provisional Police. Provisional Police ang death toll ang nagdangat sa napulo samtang 30 naman ang nasamaran. Apang ang Thai authorities sa kaingod nga Sakyo Province ang kasunod naman nga nagpahayag nga masobra sa 50 ang biktima ang gindala sa ospital. Samtang suno kay Public Health Official Prapas Pukduang, 13 ka mga persona ang ginpaidalom sa life support. Suno sa kay Sakyo Governor Parenya Putisat, 60 ka mga individual nga naapektuhan sang lapnagon nga sunog ang natsikyar kag nakagwa na sa Thai hospitals. Nakita sa mga footage sang sunog ang paglamon sang kalayo sa building kaupod sa pagtinguha sa mga firefighters nga mapatay ang kalayo kag sa mga rescuers nga makuha ang mga pumuluyo nga yara nagakabit sa mga bibi sang bintana. Kalakip diri ang isa ka lalaki nga nagapungkuon sa bibi sang bintana samtang nagatibuok ang aso gikan sa likod sini. Kasubong man ang grupo sa mga tawo nga yara sa mga ledges sang buildings samtang nagahilipit sa ila ang kalayo. Ginapayag sang Thai Foreign Ministry nga nagakoordinar na sila sa lokal nga otoridad kag nagpadala naman sa mga fire trucks gikan sa Thailand. Kag sa katapusan nga balita international sa Norway, hindi makumpleto ang selebrasyon sa New Year's Eve sa Norway kung wala ang speech sang hari nga si King Harold V. Suno kay Bombo International Correspondent Sheila Joyce Olivia Olsen, direkta sa Norway. Do kaangay man sa Pilipinas ang selebrasyon sa bagong tuig, apang bangod nga monarchy sila. Nagabantay gid ang tanan sa speech sang hari nga gina-broadcast sa bilog nga pungsod alas 7:30 sang gabi kag nagadugay sang isa tub-tub duha ka oras. Ini ang masami nga nagaunod sang mensahe sang pagpasalamat sini sa bilog nga tuig kag tanan ang nagatutok gid diri. Hindi man madula sa lamesa sa mga pumuluyo sa Norway ang 7 ka mga homemade cookies kag ang masami nila nga ginahanda amo ang dry ribs sang karnero samtang vanilla pudding naman ang dessert. Yara man sa ila tradisyon ang pagluto sang rice porridge kag ginabutangan sang whole almond kag napatihan nga kung sino ang makakuha sang portion sang almond mangin matamis ang iya masunod nga tuig. Samtang nagagamit man sa mga palupok ang mga pumuluyo sa Norway apang mayara lamang sang designated place kag may mga fireworks display man apang indi gidtuman kabongga kaangay sa Pilipinas. Sa diri sa Norway, though ano man daw sa Pilipinas man, pero ang kinalain lang gid ya kay since nga monarchy kami, 7:30 sang gabi ang ando official nga ano bala nga nagahatag sang speech ang king. Tapos na gina-broadcast all over sa Norway. Nabatian si Bombo International Correspondent Sheila Joyce Olivia Olsen, direkta sa Norway. Samtang sa aton nga balitang espesyal, madamo na sa karon sa mga nagalapta nga pagpang-scam, kag mahimo may pila sa aton ang nabiktima naman sini. Apang magapati ka bala kung may isa ka persona nga nagaligar sarang makabulig sa imo, nga makaatubang ang Diyos nga wala nagaagi sa kamatayon sa baylo sang kwarta. Nangin controversial online ang isa ka South African pastor matapos nga ginbuyagyag sini nga siya ang nagasukot sang kwarta para sa pagbuhat sang real life miracles, isa na diri ang makita ang Ginoo sa langit. Kung luyag nga makita ang manugtuga samtang nagapabilin nga buhi, panugyan ni MS Bodili, isa sa madamo nga questionable nga pastor sa Africa nga siya ang makabulig kung ini ang masarangan nga bayaran. Sa promotional poster sini nga nagalapta karon sa social media, ginaligar sang pastor nga siya ang may gahom nga mabuligan ang mga tawo nga makita ang palaabuton pinaagi sa ilang nga cellphones, madula ang kautangan nga kwarta kag bisan pa makita ang Dios. Ang kinahanglan lamang buhaton amo ang magtambong sa iyang worship conference kag magbayad sang special prayer fees.
Disyembre 25 ang naging schedule sa worship conference ni Pastor MS Budili, isa ka special event kung sa diin mabatian sa mga tao ang sermons kag special prayers. Apang ang special prayers sini ang mabugat sa bulsa. Kaangay sang offer nga to see God in heaven kung sa diin kinahanglan nga magbayad sang 20,000 rands o kon kapin na 66,000 pesos. Kung luyag nga madula ang kautangan ng kwarta, magabayad naman sang 5,000 rands o kung masobra 16,000 pesos. Kung luyag makapangasawa o kung makapamana sa masunod gilin nga adlaw, ini ang balor nga 10,000 rands o kung kapin 33,000 pesos. Samtang kung luyag nga makita ang palabuton pinagi sa cellphone, ini ang may kabaylo nga 20,000 rands o kung kapin 66,000 pesos. Apisal sa makakilibot nga mga claim, mas makakilibot pa bangod ang sukot sang pastor sa pagdaog sa isa ka gambling game o kung panahor ang mas mahal pa sang 15 ka beses. Kung ipaanggid sa balor agod nga makita ang Ginoo. 300,000 rands o kung halos 1 million pesos ang sukot ni Pastor MS Budili para sa pagdaog sa Aviator Game, isa ka popular nga online gambling game nga 15 ka beses nga mas mataas ang sa balor nga offer sini agod makita ang Dios. Samtang sa aton man nga balita sa negosyo, kadungan sang pagsugod sang SIM card registration sang Disyembre 17, nagpanindugan ang National Telecommunications Commission o NTC nga nagakaigo lamang ang 180-day period para sa mga SIM card users agad nga maparehistro sa mga telecommunications firms. Yari ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Nagapanindugan ang National Telecommunication Commission o NTC ang nagakaigo lamang ang 180 days period para sa mga SIM card users agad magparehistro sa mga telecommunications firms. Suno kay NTC Deputy Commissioner Attorney John Paulo Salvahan, sa latest nga report sang public telecommunication entities, 160 million to 180 million active SIM card users ang sarang nga makaparehistro sa nasambit nga period. Nahibaluan nga kung hindi makaparehistro sa sulod sang 180 ka adlaw, ang isa ka SIM card user ma-deactive ang iya ginagamit nga SIM. Sa data nga ginrelease sang NTC, masobra 3 milyones nga SIM cards na ang nagrehistro as of December 28, 2022. Suno kay Salvahan, ang ahensya kaupod ang Department of Information and Communications Technology, ang hugot nga nagamonitor sa registration process kag wala sini ginadula ang posibilidad nga ini ang mag-extend pa sa dugang 180 ka adlaw kung kinahanglanon. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylong nga 55 pesos and 75 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong nga 41 pesos and 57 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong nga 7 pesos and 19 centavos. Ang euro ang may baylong nga 59 pesos and 55 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylong nga 14 pesos and 93 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. 59 pesos and 95 centavos tubtub 65 pesos and 25 centavos ang presyo sang unleaded. 60 pesos and 65 centavos tubtub 66 pesos and 30 centavos ang presyo sang premium. 62 pesos and 5 centavos tubtub 71 pesos and 33 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pabasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Samtang katurang kita sa aton nga balita sa hinampang. Hindi gihapon malipatan sang France football superstar nga si Kylian Mbappe ang ilang pagkalutos sa final sang 2022 FIFA World Cup batok sa Argentina. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Ginpahayag ni Kylian Mbappe nga hindi ini makabubon sa pagdismaya sa pagkaluto sa World Cup. Suno sa fan star nga nagapati ini nga tubtub sano hindi siya maka-get over sa ilang pagkaluto sa Argentina pagi sa isa ka penalty shootout. Suno kay Mbappe madamo na ini sang naagyan nga mabudlay nga mation humalin sang sila ang nalutos. Apang wala sinigin panugutan nga maapektuhan ang performance
kaga nakascore pagi sa 96-minute penalty agod nga mahatag sa Paris Saint-Germain ang 2-1 nga kadalagaan batok sa Strasbourg sa resumption sang League 1 matapos ang World Cup break. Suno sa 24 anyos nga player iya ginhambalan ang iyang teammates nga wala sang rason kung nga ang club ang magabayad sang presyo para sa kalutusan sa national team. Bagod ang duha ang yara sa naglandain nga sitwasyon. Ginakabigman sa nga maayo ang iyang comeback matapos nga naangkon ang kadalagaan kagliwat nga nagpakigangot sa club sa iyang mga supporters kag sa iya nga mga teammates. Kagamay ito mabalita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa balita sa entertainment, tuman na ang preparasyon sang singer nga si Christian Bautista para sa iyang concert sa bulan sang Enero bangod ang tuig 2023 ang magamarkaman sang iyay ka-20 nga anibersaryo sa showbiz. Yari ang chika ni Bombo Cherry Grace Santillan. Para kay Christian Bautista, ang pagsulod sang tuig 2023. Bangod ini ang magamarka sang iya ika-20 nga anibersaryo sa showbiz. Gani, tuman na lamang ang preparasyon sini sa iya nga concert sa Enero. Suno sa Asia's Romantic Balladeer, mangin exciting ang 2023 para sa tanan, kag ginapreparahan na sini ang iya Thanksgiving concert nga may titulo The Way You Look at Me sa Samsung Performing Arts Theater sa Makati City sa Enero 28. Sunod sa iya, ini ang iya pamaagi sa pagpasalamat sa iya mga fans. Si Christian ang mag-perform man sa Indonesia sa Pebrero para sa Valentine's Day, bangod dako man ang nanginbahin sang iya mga fans abroad. Sunod kay Bautista, ila igareminis ang iya music sa nagligad nga 20 katuig kag nagalaom ini nga makatambong man ang iya mga abyan sa industriya agod sila ang mag-reconnect. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pabasa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, 15 Standard Time, 40 minutos na nakalikat sa na alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabumbo, kabugusan naman niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 30 sa bulan na sa Disyembre, sinitig 2022, subong nga adlaw, Rizal Day. Towards the nation and Kabombo, we all would like to reach you. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio Philippines New Year Countdown. Duwa na lamang gid ka adlaw ang nabilin antes ang tuig 2023. Kagkaroon, standby naman kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition upod naman kay Bombo Erlin Bayonita. Sa katapusan, kami na inyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the Second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Samtang sa aton naman nga Bombo News Analysis in padala sa aton maukod niya tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, Sibuyas, Bombay. Mata nga nagaluha-luha. Samtang ikaw ang nagahiwa, sibuyas Bombay nga mapula-pula. Ang pagsaka sang presyo, sobra pa sa sobra. Hindi ang kakahang ang rason sang pagluha, kundi sa presyo nga puwera gaba. Gobyerno wala gid may ginhimo nga solusyon agud ang presyo panubuon. DTI hasta lang sa monitor ang masarangan. Suhestyon nga presyo hindi man mapatuman. Departamento sang Panguma daw sa wala man na alarma nga mismo ang presidente naton amo diri ang nagadupa. Wala sang kakulang sang supply sang Bombay. Kag barato man lang gadi ini sa manguma ang ilabaklanay. Ang dapat sini nga usisaon amo ang mga traders nga sakon. Sila ang nagakontrolar sang presyohanay kay sila man ang nagabudiga sa madamo nga supply. Hindi man gani mabasol ang nagabaligya sa merkado. Kay sila ang nagadepende man sa hatag sa ilang nga presyo. Hasta sanuayhan kita magaantos. Sa presyo nga hindi matakos. Maulat pa bala ang gobyerno nga mga tao mag-alboruto. Kag boykoton ang ini nga produkto.
Ang ini nga panguna-una ang pananawan ng ginpadala ni Wilson Gumapang sang Bago City, Negros Occidental. Fire safety tips. Mga bagay nga dapat himuon agud malikawan ang sunog samtang nagasilibrar sa pagsug-alaw sa bagong tuig. Bantayan ang mga ginaluto, ang mga sebo nagikan sa mga ginaluto nga pagkaon para sa New Year ang mahimo nga halinan sang kalayo kag magatugas sang sunog. Ang pagpalayo sa mga bagay nga madasig dakpon sang kalayo nagikan sa ginalutuan kag pagbantay sa mga ginaluto ang importante suwong nga New Year. Check yaron ang mga suga kag wires. Ang pagbutang sa mga suga sa mga balay kaangay sang holiday lights kag